Pisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. May nga Bacolod, may nga bugos nga bahin sa nga Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1, karon nga Lao Sabado, Marso 6, tuig 2021. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Para sa mga Pangulong dinalaan, unang kita sa mga balita lokal. 11 anyos nga bata nga babae na sapuan patay. Nokpo, wala na sang COVID-19 active cases. Sa mga balita national, Pilipinas pinakadako nga recipients ng bakuna gikan sa COVAX facility. Samtang 20 milyones ka doses sang Moderna vaccines maabot na sa bulan sang Hunyo. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Ni mga ka-aksyon, of course, ba unagid comment ba? Si kumpare ko, Bia Jonathan, good morning man. Kaya Maricel Jurisprudencia Sueta, good morning. Kay Kushaya Keth Manzo, good morning man. Of course, Manjo Arnejo, good morning. Oy, arina si President Dennis Richard Tiboroma, good morning. Action Boy ka, Action Eden. Screenshot time na. Piu, alam na screenshot mo. Kay Athea Kim Eriman, good morning man. Salamat gid sa pagpamati no kag sa pag-upod. Hambali ko siya Keith Manzo, thanks God Asyan Radio, good morning. Watching from Kingdom of Saudi Arabia, Riyadh. Agapuyo sa Sipalay, Barangay San Jose. Ay, good morning. Thank you gid sa imo pagpamati. Ephraim Aruz, good morning man. Kadamo na Action Boy o sino ning angry man? May gasend emoticon nga angry. Wuhong San. Good morning Action Boy kag Action Eden. Watching from Antipolo. Thank you so much. Of course, Ma'am Cory Vidaha. Good morning night na ko no. Sige ma'am, tulog na kay kagaho na dira no. Kaya Chona Loma Tiong, good morning Negros. Watching from Cebu. Maing buntag kaninyong tanan dira man sa Cebu. Carlos Asota, good morning man. Good morning Action Eden and Tito Boy. Mercy Mirasol Flores, good morning man. Kay Jescon Conido, good morning kuno. Kag lihog greet niya lang kuno si Loser sa Ayungon ang maukod nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you. Donna Navarte Macario, good morning man mga ka-aksyon. Si Bongga kano sang iring mo daw Eiffel Tower. Ay, Eiffel. Matyaga ko Dennis, doon kakantugid siya sa Eiffel Tower. Gane, piyo, tapos kita na nga ano niya ng ikog. Ikog sang Serena. Oh? Serena. Hindi isda lang. Serena, hindi ako niya. Sakay Arnulfo Sanchez Palma from Barangay Dos Hermanas. Good morning, Dra. Deka, di na po nakalayo na sa akong. Anak sa babaw. Kay Bia Jonathan, paliwa ko. Si Bia Jonathan, pagali. Din ka na ko, no? Ang manok Gani, na pink.
Ako na ganyan, bako ba doon nakauna comment si kumpare how, hindi si Gapo Sir Alex Monteza. Ulihin mo na gapo ng manok nga pink. Oh, grabe na. Igot sa marasmas gapo na Aksyon Balita morning edition na. Ay, sige po, way man guro. Yan. Tingada, why siya napangita sa dayon sa duwa ni Odin ni Jonathan. True. Ah. For the second straight nga aga, wala ang manok nga pink. Romel Kasipli Dagom kay Ephraim Dekina. Sige, kay Veronica Itzaus. Good morning, man. Good morning. Kay Wohong Son, Patamyaw Family Corzal. Good morning. O si Ma'am Vanessa Mayo, ari na siya. Good morning, man. Sige, standby na kami. O sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay 7. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nasapwan nga patay ang isa ka 11 anyos nga babae sa suba dira sa sakop sang Hacienda Manawi, Manaul, Barangay Matabang, Siyudad Santa Lisay, kahapon gid lamang sang hapon. Suno kay Talisay City PNP Investigator Police Staff Sergeant Alfie Barnuavo, naghagaray ang biktima upod niya duha ka manghod kag tatlo ka mapakaisa nga magkadto sa suba. Nagtuyo pa nga magtabok sa suba ang biktima apang naanod bangod sa mabaskog nga daludo sang tubig. Nakita na lamang sa mga rescuers ang bangkay sa biktima nga nagalutaw na sa kilid sa suba. Giningagaw padala sa Talisay City Health Center ang biktima apang gideklarar sa attending physician nga patay na. Zero positive na sa coronavirus disease kung COVID-19 ang personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office. Suno kay NOCPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Dunasco, mga isa na kabulan nga wala sang may bag-o nga nagpositibo sa mga kapulisan. Dugang ni Dunasco, 41 nagpositive sadto kag wala sang Nataas naman ang acceptance rating sa kapulisan sa siyudad sa Bacolod kung pagpabakuna kontra COVID-19 ang paghahamalan. Suno kay Bacolod City Police Office Spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, asang ginsuguran ang survey sa mga kapulisan, madamo ang nagapang duha-duha apang sanggin patag ang benepisyo nga madulot sa bakuna, nagdamo na ang nagdesisyon nga magpabakuna. Dungan pa ni Indiape, nagwa sa ilang survey, nga kalabanan sa mga kapulisan nagpahayag nga proteksyon sa ilatag sa kapamilya ang rason kung nga nagdesisyon sila nga magpabakuna kontra COVID-19. Pahayag pa ni Indiape, naintindihan man sa kapulisan ang halit nga dala sa COVID-19, kagluyag nila masiguro nga protektado ang ila sining kaluwasan o kung talawasan, labi na nga silang masami ang nahamtang sa mga lugar nga madamo sang tao. Sa karon nagabulig naman ang BCPO sa pag-edukar sa publiko agud nga maintindihan ang mabulig sang bakuna kontra sa COVID-19. Siban pa nga balita lokal, naglabot naman sa 25,243 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH 6 ang 53 ka bag-o nga infections. Nanguna ang probinsya sang Iloilo sa may madamo nga kaso nga may 19 ka local cases, 3 ka LSI kag 1 ka Apor. Ginasundan sang Aklan nga may 11 ka local cases, Iloilo City nga may 8 ka local cases, Bacolod City nga may 4 ka local cases kag 2 ka LSI kag Kapis nga may 1. Samtang 44 naman ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 23,189 kag 7 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 748. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, nagabulig na karon ang Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk kay ang Police Station 8 sa pagpangita sa duha ka respondent nga Children in Conflict with the Law o kung CICL nga nakapalagyo sa protective custody sa Social Development Center. Suno kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, nagpalagyo ang duha ka respondents Miyerkules ang gabi matapos magbakal sa Tiangge ang Poso Guard on duty sa SDC. Suno kay Puerto, nagdungan pagwa ang duha ka respondent pagbukas gid sang gate nga wala makita sa Poso Guard.
Ang duha ka mga respondents nga CICL nga nagpalagyo sa SDC nagapangidaro na sang 18 anyos kag napakatubang sang dalagko nga kaso. Sunod kay Puerto, padayon ang manhunt operation sa Police Station 8 para madakpan ang duha kag mabalik sa Social Development Center. May salabto naman ang Poso Guard kag house parents on duty sa pagpalayo sang duha ka respondent nga children in conflict with the law kon CICL sa Social Development Center. Inipahid ni Police Lieutenant Arlene Torrendon, head sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk. Miyerkules ang gabi sang magpalagi ang duha ka CICL respondent ngayara sa protective custody sa Social Development Center. Ginkuha sang duha ang kagayunan sang pagbukas sang gate sa isa ka Poso Guard on duty nga may baklon sa Tiangge Tabok sang SDC. Sunod kito rin doon, madamo nga mga beses na palagyuhan ng SDC sa CICL nga nagapangtubang sa nagkalain-lain nga kaso. Dugang pa nito rin doon, kinanglan na nga ma-improve ang facilities ng SDC para sa safety sang tanan. Sa idalom sang RA 9344 Juvenile Justice and Welfare Act, ang CICL ang ginapaidalom sa protective custody sang SDC sa diin ang mga social worker may ginahimong intervention kung nagaproseso sa court hearings sang mga respondent. Nagtambong naman si Philippine National Police Chief Debold Sinas sa graduation sa mga anay ginaligar supporter sa New People's Army sa Panay. Suno kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, spokesperson sa Philippine Regional Office o kung PRO6, naglambot sa 98 kamang individual ang nagtapos sa 5 kadlaw nga seminar sa DSWD, DILG kay iban pang ahensya sa gobyerno. Ini ang sa idalom sang AKAP Kapatid nga programa sang Western Visayas Regional Task Force Ending Local Communist Armed Conflict o kon RTF-LCAC. Isa sa tinutuyo sini amo nga buligan ang mga anay supporters sang NPA nga magbago sa ila pangabuhi. Sa katapusan nga balita lokal, padayon ginaobserbahan sang Provincial Agriculture Office ang lakat sang tig-ilinit ang may braan kung ano nga matikang ilihimuon kung makaapekto na ini sa mga talamnan. Sunod kay Provincial Agriculturist Attorney Japet Masculino, mag-abot ang summer season, may pilagin man katalamnan ang hindi matamnan bangod apektado sang tig-ilinit. Dugang pa wala man sang problema ang mga irigasyon bangod may sistema nga ginapatuman, ilabi na ang Bago River Irrigation System. Palayag ni Masculino, umpisa bulan sang Mayo, may mga talamnan nga hindi na matamnan rason nga hindi supisyente o kung nagakulang ang supply sang humay o kung bugas diri man sa probinsya. Pilipinas pinakadako nga recipient sang bakuna gikan sa COVAX facility. Samtang 20 milyones ka doses ang Moderna vaccines magabot na sa bulan sang Hunyo. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Sa aton kung kay Felinora Oliveros, good morning man. Kay Nonoy Elmer Eliano, watching from Commonwealth, Quezon City. J.R. Pilagio, good morning. Heidi Arcilia, good morning man. Ginapa-shoutout niya yung bana diha sa Sagay. Jok-jok. Good morning kuno. Lantakon. Lantakon. Kag sa iya mga anak. Halin ni kay Heidi from Paranaque City. F. Smart Tadeo Salcedo sa Tansa, Cavite. No? Sa kay classmate ko Edwin Escopel. Good morning man. Kay Luing Maria Luisa Melos. Good morning. Si Migota Noel Amar ara naman. Kag si Migata Ems Aboso. Good morning, Ems. Good morning. Hambali Dennis Richard Tiboroma, kabalo ka action boy. May mga parente matada sa pransya mo. Sige. Sige, sugta na. Sige, sugot F. Smart today, Salcedo. Daguro sa ama parente, daguro naghalin ng apelyido nga Tibor. Base. Sa Tibor. Sa Tibor guro. Feeling ko man kito ka Kaya sa Spanish. Roma kaya sa Roma nga sa Italy na iya mo. Grabe no. Sa Italy na iya guro nga maparente niyang Roma. Base. Ang French guro yung mga Tibor guro. Sige. From the Rome to Roma siya. Good. F. Smart today, Salcedo, may action boy, monitor sa kuno sa Tanza, Cavite. Yes. Kay Mao Paguntalan Silverio, good morning man, family Silverio sa Hacienda Hunog, Barangay Gomez. Eva Gradas Baterna, good morning, monitor lang sila kuno sa Barangay Yubo, La Carlota City. God bless. Hindi mo lang nagkatuan ta? Oo. Nakapod ka na Siyempre. Okay. Kita mo may nadumduma naman ko ka. Kaya Carla Sasota, good morning. Greeting lang ko na si Cheryl Sasota sa Silay. Yes. Adele Diquito, good morning man. Watching here in France. Ano yung taga-France yun? Ano kaya dance? Tanong nga bala dance. Elsie Canilio, good morning. Pag-greeting lang ko na yung stepdad Ricardo Cetera. Happy birthday sumungalaw from KSA. Ganay ka daw classmate ko na classmate ko na si Ricardo Citera. Classmate mo na? I think so. Classmate ko na siya. Ricardo Citera. Happy birthday to you. Virgie Cuban Belleza Magbanwa, good morning. Watching live from San Francisco, Alicante. Hindi California. Kay Jason Alegria from Camelia Homes, Mandalagan. Camelia Homes, no? Good morning, man. Watching live on FB, no? Kay Remia Garcia, maing agadra. Lina Bueno, good morning. Kay Marvin Banjor, good morning, man. Watching from Bago City. Dume Rabs. Dumi Raus? Dumi Raus. Gabi. Watching from Barangay Mabini, Valladolid, Maria Ko. Kag Maria mo, Maria naton tanan. Maria tsakta? Good. Maria Ko, Maria mo, Maria naton tanan. Perfect. Sige. Good morning, man. Good morning kay Rafi Verona Pabon. Good morning. Banoy Bahande. Good morning, man. Marie Antoinette Piliado, good morning kuno kay Dodoy, kag Arlie Piliado, kag kay Melchu, kag Aplahasan sa Wisang La Carlota from Canada. Thank you. Okay. Ma'am Carol Montoya. Maninoy boy, may aga ko no. Sige. Okay na kita? Sige. Standby na sa aton nga mga balita national. Lester Ray Benitez, good morning man anay. Na? Standby, balita national. Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag sang World Health Organization nga ang Pilipinas ang pinakadako nga recipient sa bakuna nga gikan sa COVAX facility bangod sa ginapaabot nga pagbaton sang kabilugan nga 4.58 milyones ka doses sang AstraZeneca COVID-19 vaccines. Ginpahayag ini ni WHO Country Representative Rabindra Abiyasinghe antes ang pag-abot sang 487,000 ka doses sang AstraZeneca sang nagligad nga gabi nga nag-abot na diri sa pungsod. Ginalauman nga ma-deliver ang kabilugan nga 4.58 milyones ka doses ang AstraZeneca vaccine gikan na Marso tubtub Mayo. Magluwas pa sa batunon nga 117,000 ka doses ang Pfizer-BioNTech nga bakuna antes matapos ang Marso. Ginpanumduman ang sa opisyal ang gobyerno sa Pilipinas nga dapat masiguro ang pagabutangan kag kapasidad sa pag-roll out sa mga bakuna sa oras nga mag-abot na ang madamo nga stock sang bakuna kaangay sang ginhimo sini sa inisyal nga delivery sang Sinovac vaccines. Ginkumpirma naman ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez nga mag-abot sa bulan sang Hunyo ang unang batch sang 20 milyones ka doses sang Moderna COVID-19 vaccines. Sa laging handa briefing, ginpahay ni Romualdez nga ini ang ginpondohan sa pribado nga sektor kag sang World Bank. Dugang pa ni Romualdez katunga sang bakuna makadto sa pribado nga sektor kag ang katunga para naman sa health workers kag local government units. Magluwas sa Moderna, ginpahay ni Romualdez nga nag-alokar man sang 6 ka milyon ka doses sang ila Janssen COVID-19 vaccine para sa Pilipinas, ang Johnson & Johnson. Nagdangat na sa 1,200 ang alokasyon sa bakuna para sa medical personnel sa Philippine National Police. Sunod kay PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Guillermo Eleazar, 800 ka doses ang inisyal nga bakuna ginhatag sa health workers ang PNP. Duwa pa ni Eleazar, wala pa sang impormasyon kung bala, mahatagan sang AstraZeneca vaccines ang PNP health frontliners. Sa records ang PNP, tubtub kahapon, 885 na ka PNP medical personnel ang nabakunahan. Ginpahayag naman ni PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Guillermo Eleazar nga 78% sa 218,000 ka PNP personnel ang handa nga magpagkunan sa COVID-19 vaccine. Una ginpahayag ni Eleazar nga may masobra 800 na ka PNP medical frontliners na nabakunahan sa COVID-19 vaccine nga Sinovac. Dugang pa ni Eleazar, prioridad sa bakuna mo medical officers kag healthcare frontliners ng PNP, mga personnel nga assigned sa pag-assist sa DOH sa pagbakuna kag mga miyembro sa PNP Medical Reserve Force. Ginatugyan naman ni House Speaker Alan Peter Cayetano sa otoridad ang investigasyon sa pagpapakuna ni House Committee on Health Chairperson Helen Tan. Suno kay Cayetano, wala niya mahibaluan ang kabilugan nga natabo apang kinahanglan nga ini ang ipahatag. Nagalaom si Cayetano nga mausisa ini sang maayo. Una ang ginpahayag ni Cayetano nga sa mag-umpisa ang issue sa COVID-19, madamo na ang nagareklamo kag ginpahayag nga VIP ang mga politiko. Sa iban pang balita national, pag-bisitaw naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang kaupod ang National Security Council ang mga barangay nga hilway na sa kawat sang New People's Army agad masiguro nga insaktong pagpatuman sa Barangay Development Program. Subong adlaw kun kahapon nga adlaw Biyernes, may ginpatigayon nga barangay consultation sa Region 12 kag sa mga masunod pa nga semana sa Region 8 kag Region 4A naman agad masiguro nga nakalabot sa ilang programa sang gobyerno. Sunod kay NSC Advisor Hermogenes Esperon Jr., si Presidente Duterte bilang chairman sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, ang mismo nga manguna sa pagpatuman sang BDP agad mapamatud-an nga seryosong gobyerno sa pagtapna sa rebelde nga NPA. Naglamot naman sa 822 ka barangay sa bugos nga Pilipinas ang makabaton sang tag 20 milyones pesos nga BDP fund nga gabiton sa mga proyekto kaangay sang farm to market road, health and sanitation, school building, water sanitation kag livelihood program. Nagapati si Esperon nga sa pagpanguna ni Presidente Duterte sa mga programa, mas mga nagahuyang ang puwersa sang NPA. Ginmando naman ni Commissioner Jaime Morente sa immigration officers nga screen sang maayo ang mga nag-aabot nga dumuluong sa piyak may temporary visitors visa kag entry exemption documents. Ang direktiba ni Morente napatungod din sa mga heads sang Port Operations Division nga mo nagalantaw sa primary inspectors nga assigned sa immigration counters sang airports kag intelligence division kag travel control and enforcement nga nagauyat sa secondary inspection sa mga nag-aabot nga mga dumuluong. Sunod kay Morente, hindi free pass ang entry exemption document.
Nag-ugat ang desisyon ni Morante sa natabo sa naligad nga bulan nga pag-intercept sa manamo nga Chinese nationals nga nag-abot sa pungsod nga may entry visas kag entry exemption document nga wala maplastar ko na ng tuyo sa pagbiyahe sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, nagpaandam naman sa publiko ang Philippine Postal Corporation angot sa mga nagalaptang nga email scam. Ginpahag sa ahensya nga may mga na-report nga may nag-usar sa ngalan sang para makapang-into sa sinuman nga mabiktima sang nasambit nga modus. Panugyan sa PhilPost o si saon kung may tracking o kung parcel number kag beripikahon sa PhilPost Customer Services numbers nga 85270111. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Good morning, anay gali sa itong intamyo ko lagi na nga si Lester Ray Benitez bala sa Auckland, New Zealand isa. Ginapatamyaw niya ang iasawa si Ayas sa May Benitez. Ti si Ayas, saya kilala na kami ni kay updanay kami ni sa BPA. Muna sa Correct. Sa teacher ni siya pero upod kami ni sa volunteer probation aid ni Ayas. No? Good morning, Teach. Good morning, Teach. Teacher. Sige. Okay, inyo gipamatian mga ka-aksyon ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na kita sa Aksyon report, second portion. Ngayon kaupo din niyo sa Aksyon, Rex Canto. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon